Tamyaw naman of course ang makatapo sa EFC, Energy Fans Club. Yes. No? Christine Menias Villalobos, kag kay Tia Kim Eriman, Armand Regalado, kag kay Nonoy Andan, no? May kaksay mo dira. Uy, good morning! Kay Sir John and Nonoy. Ay, duwagin sila gali, no? Si Faith Segovia Alba, no? Kag kay Elias Bandada, sa may Sharma. Tabuk Sharma, Saudi Saudi Arabia. Arabia. Tabuk Good Sharma. morning. Do, ano ba? Tabuk dalan Ami, na. amo man gali sila. Do tabuk suba basta Tabuk mo, suba, tabuk oo. suba. Basit ang Sharma ni suba na hindi. Tabuk siya mo ta. Ako na Sharma hindi na ginabutangan ng pagkaon. Oo, amo siguro. Ay, doon nagutom na lang. Shawarma na yan. Ay, shawarma na gali. Sa ato niya, amo ba Sharma? Evelyn de Pumuseno, good morning man. Kag kay tuglis sila ni Ma'am Van sa clinic kag office ni Doc Mayo. Yes, hello, hello. Happy Saturday man kay Ma'am Luisa Luing Melos. Ma'am, happy Saturday! Good Kay morning. Sir Melchor. Good morning, good. Mayang aga. Francia Meru, good morning. Of course, Ma'am Giki Delagdon, hambal niya, pag-greet niya. Sanday Joe and Lita Delagdon, sisters Jenny and Jane, AJ, Karina, and Austin James. Stay safe, kamudra. Miss you all. Kay Nana Inventor Arosa, good morning. Greet niya lang kuno si Morot kag Imelda Madrilieno dira sa may Banwasang Isabela. Si Elot Agolino, good morning man. Kay Neil Brian Valuis, of course. Greet niya lang happy birthday kay Salvacion Valuis Mondero. Happy birthday to you. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 9, sa Italia nasang mga balita lokal. Padayong education campaign sa pagbakuna nakita nga solusyon ni Governor Conbong Lacson. Agud mas madawo pa sa mga negrosanon ang maingganyo nga magpabakuna. Suno kay Lacson ang mga pumuluyo sa mga nabukid nga bahin sang probinsya ang isa sa target sa education campaign. Bagod wala sila sang kompleto nga ihiblo angot sa benepisyo nga makuha sa pagpabakuna. Duwa man ni Lacson sa karon masobra 96% ang success rate sang mass vaccination. Nga ginpatigaan sa probinsya kag maubos man ang supply sa bakuna ang ginahatag sa probinsya. Palayag ni Lacson kung parugutan na nga mabakunahan ang A4 group kag mas madamo ng sektor nga mabakunahan, makabuli gini inganyo ka makapadula kahadlok sa iban nga pumuluyo nga magpabakuna. Isa man ka problema nga nakita ni Lacson nga wala nagapapanguna mga tao bago nagahulat pa sang vaccine nga luyag nila. Palayag ni Lacson sa nagabot ang Pfizer vaccine, madamo na sang luyag nga magpabakuna. Naglabot naman sa 73,226 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 711 ka bag-o nga kaso. Nangunang Iloilo Province sa may madamong nga kaso nga may 161, ginsundan sa Negros Occidental nga may 159, 127 naman sa Bacolod, 93 sa Iloilo City, 68 sa Aklan, 50 sa Antique, Aucon Capiz, 37 sa Antique kag 16 sa Guimaras. Samtang 724 recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 50,556 kag 32 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,452. Ang Western Visayas may 11,199 ka aktibo nga kaso. Ginapanindugan naman ni Police Major Jake Barila, ang hepe sa Hindigaran PNP nga mga tinaos ang RH and Security Agency ang duha ka gwardiya nga nakalutang kag napatay sa kay Julius Dinagiba sa Hacienda Bella Bale, Barangay Tugis, Banwas ang Hindigaran. Sa interview kay Barila sa Aksyon Radio Bacolod, ginpalayag sini nga may detailed order sanday Roger Bilonyo kag Eric Soriano nga napitsan Hunyo 21 tuig 2021 kag permado ni Salvador Villanueva nga Operation Officer sa RH and Security Agency. Base sa order, sanday Bilonyo kag Soriano mag-duty sa sulod sa isa ka bulan halin Hunyo 21 tubtob Hulyo 21. Suno pa sa hepe, pausisa man sini sa Security Civil Unit at CSU ang legitimacy sang order kag agency. Ginhangkat ni Barila ang security agency magpadulong sa iya talatapan kung may reklamo sa ila investigasyon. Patay naman ang asawa, samtang pilaso naman ang bana matapos nabunggaan Huwebes ang gabi ang ginasakyan nila nga tricycle sa Toyota Innova sa Dalan Lacson, Barangay 4, Syudad sa Bacolod.
Ang napatay ginkilala kay Quintina Seldora, 48 anyos, samtang piraso ng banang ginkilala kay Reynald Seldora, 46, lunsay residente sa Purok Malinong, Barangay Zone 2, Syudad Santa Lisay. Sina kay Police Master Sergeant Rodney Jimena, traffic investigator sa Police Station 2, mangumpra sa libertad amang sawa kag papauli naman ang driver sa Toyota Innova nga si David Palawar, 57, sa natabo ang aksidente. Sunod kay Jimena, ginako ni Palawar nga nakainom siya samtang sunod naman sa mga nakasaksi, nagtuyo pa ini nga magpalagyo pagkatapos ng aksidente. Si Palawar ang yara karon sa custodial facilities ng Police Station number 2. Sa Mr. Investigation, private nga bahalin niya sa south, pa norte, pamuli niya sa Talisay yung driver. So, according sa witness may dipasahin niya nga ging sundan. Nag-overtake niya sa left side. So, rason nga nag-counterflow sa nasugata nga tricycle. Si traffic investigator Master Sergeant Rodney Jimena. Nagpangayaman sa bulig pinansyal ang pamilya sa mag-asawa nga nabungguan sa itong Huwebes ng gabi sa 9th Lacson Street dari sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Lauren May Seldora, 22 anyos. Bata sa mag-asawa nga Seldora nga nabungguan, ginakulang sila sang kwarta agon mabayaran ang balayran sa pagpalubong sa Iloy nga napatay sa aksidente. Ang iamay nga pilasunan kagwa na sa ospital apang sunod kay Seldora, nagabatsyag sang kasakit sa iyang lawas kag plano nga ibalik sa ospital agon madapatan sang bulong. Ginkadismayan ni Seldora ang reaksyon sa driver nga nakabunggo sa ginikanan nga sunod sa iya daw hindi sinsiro sa pagpangasang pasaylo kinaligar daw wala sang gana nga magbulig sa ila. Bagon sinil ang desisyon ng pamilya Seldora nga pasakan sang kaso ang suspetsad ang driver nga si David Palawar. Ginkompirma naman ni Police Major Richie Gohi, happy sang Police Station number 9 nga antes ang aksidente nga pagbunggo sa Toyota Innova sa tricycle sa Dalan Lacson. Una ini nga nakabunggo sa 18 anyos nga lalaki nga nagabisikleta sa Economic Highway sa Barangay Sumag, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Gohi, nagabisikleta si Gabriel Hereza sang makita sining Toyota Innova nga ginamaneho ni David Palawar nga nagapakadto sa iya ginausoy nga dalan rason nga naglumpat ini para makalikaw sa disgrasya. Nagwa naman sa alegasyon ni Palawar nga nakabunggo ini sa stockpile sa Economic Highway. Kag iya pagpadulong sa Police Station 9 magpa-record dito niya malapit na bunggoan si Hereza. Sino kay Gohi, hubog si Palawar upod sa iya bata sang natabo ang aksidente. Samtang patay ang isa ka soltero matapos giluthang sang bana sa iya pakaisa sa sitio San Luis sa Barangay Cabcab, Banwa sang Isabela. Maras 9:30 ang takna sang gabi Hunyo 24. Ang napatay ginkilala kay Algin Cepeda, 21 anyos, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Harold Alibio, legal sa pangidaron tanan nagapuyo sa muman nga lugar. Sunod kay Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sa Isabela PNP, upod inom ang si Cepeda kag Alibio sang hinali lang ginbunot sang suspetsado ang 38 ka libre nga revolver nga armas luthang kag gintiro sa agtang sang biktima. Sunod kay Villasario, wala sang away nga nagluntad kag posible hinubugid lamang ang rason. Sa katapusan nga balita lokal, gindeklarar patay ang siyam katuig nga lalaki sang ining nalumos sa Purok Panakmalan, Barangay East Banua sang Candoni sa itong Miyerkules sang mga alas 10 sang aga. Ang biktima ginhinago sa otoridad ang ngalan nagapuyo sa Purok Gumamela, Barangay West sa amuman nga Banua. Sunod sa investigasyon sang Candoni PNP, nagapaligo sa suba upod sa iya pagkaisa ang biktima apang hinali lang nadula kag makaligad ang 10 minutos. Nakit-an ini ugaling malain na ang kahimtang. Giningagaw padala sa Candoni Rural Health Unit apang gindeklarar nga patay sang attending physician. Herd immunity sa Pilipinas posibleng malambot sa Enero tuig 2022. Samtang pribado kag non-DepEd public schools gintugutan nga temprano magbukas ang school year. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1.
Okay, good morning dira sa kay Che Zamora, no? Kay Dennis Richard Tiburoma, Sharma kuno Israel. Ay, Sharma na kuno. Celia Haleko Espinosa, good morning man. Sa dira sa may barangay Manuling. Manuling is in Kawayan. Kawayan Manuling Kawayan. Nalipat ko magmuno sa imo, do ka beautiful sa imo, ka sexy sa imo nga OTTD or OOTD. OOTD. Kadamo pa sang stars ang imo nga bayo. Pink stars. Na pink stars pa, no? Tingnan na nagbakal. Gali, tingala ko na Sir Elry, dumakisa sa ako, nagmumam. Pinoy gid no, pwede lang ang mic. Baratom lang ro mo naka outfit yun. Kasi 50 lang Kedo niya. kagamay lang siya mo kedo. Kasi 50 lang gani. Galing kayo hindi nila makita kung magkano mo makita. Daso na ipakita. Karon lang ni tanawan yung my day ko. Mildred Roquero, patak ka pa shoutout lang doon kay Toko Bidlan. Torko. Toko. Sino Toko? Amin si Toko. Torko. Sang Hacienda Remedios. Sige. Go on, Lebe. Si Raymar Alapre, good morning. Listening from Manila. Mox Espanola. And may pag-greet si Ma'am Luing. Amalia pag-greet niya. Palihog kay guard kag Bik Gaudite. Si Big Big. Good morning. Thank you. Neil Brian Valuis, good morning. Angel Grace Panhilason, good morning. Naga-monitor lang sila sa Onahama, Japan, Anchorage. Kay Andrea Walar, good morning. Stay safe always sa Vicente Estimar. Salamat gid Robert Roma. Greet ni Ma'am Vanessa Mayo. Hello to my sweet sis Alma Alvarez Gallo and brother Ruperto Gallo and to their 3 pogi boys of Las Vegas, Nevada. Yeah, si Josie, Ralph, kag si RJ. Wow, sa ulo. May stuff ago. Homan Lomena and Lito Dayap, good morning man. Kay Ray Barriaga and Robert Roma watching live with Daday Hilado. Bali Mildred Roquero Action Boy, greet please kay Juvie Bangcruz kag sa tanan nga taga Hacienda Remedios nga naga-monitor gid subong salam. Ikaw wala gin sugo yang i-greet, ikaw da greet. Nga si Angel Grace Panilason na way mo ni malaman. Nabasa ko na. Gali ka. Yes. Ramia Garcia, good morning You're man. not listening. Nasugo, ano, di mo nasugo? Ara si Mildred Roquero. Din siya, no? Way ko kita. Sa dalom. Di ka. Dali, bala. Wait. Ara na sabi ng dalom. Pag-greet please kay Joy Van Cruz kag sa tanan nga malagasin dari Remedios nga monitor gid. Gina-greet lang sila, hindi birthday. Oh, greet lang Joey Van Cruz, no? Binong 70, good morning man kay Hugh Christ Gabriel. Live streaming sa DK Kapehan. Pa-shout out no sa amon ano naman? Mud Piston Adventure Team. Dads Averia, Barangay Suma, good morning. Yes. Sa good morning. sa taga-Bantayan dira especially sa Ebon family. Sanday Pipet, Amy Bailon, Carla Orbita, kag Nonoy Halandoon. Lani Aldas Senior, Louie Aldas Senior, monitor lang gyapon sa Manila, no? Kato kakuha sa mga pangalan nung nabasa. Gani man. Happy birthday li sa akon nga sister man. Yes. Sa kay Gina Duran Panganiban, birthday niya man subong nga adlaw. Happy birthday ara sa subong sa kwan sa Singapore. Happy birthday to you. Happy birthday, Jean. Happy birthday. Utod. Habi ko nagsinyas si Sir Elray, si Akigan. Sir Elray, tanawon mo si Sir Elray, wala magsinyas, kaya para hindi na siya magtindog. Pag-rate galing ni Sir Binong si Tenta Ibon Family, Sanday Pepet Remy Bailon, Carla Orbita, kag Nonoy Halandoon. Good morning and happy Saturday sa aton tanan. Nga naga-look forward sang weekends every week kay ti pahuway-huway. Ginapatamya man ni Nonoy Halandoon ang RTNHS Batch 81. Grabe ba? Batch 81. Kami na Aka mo na. si Gulang-gulang. Sino ka patamyaw? Si Binong si Tenta. Patamya ni Nonoy Halandoon. Batch 81? Yes. Kami na sa RTNHS. RTNHS. Sige. Kami Anong na. RTNHS? Ramon Torres National High School. Sure. Sa kaibigo ko da Joe Jose Vicente Estomar, good morning sa imo bro.
Good morning, Gid, no? Sige. Uy, ari si Maninoy Kanotan. Good morning. Wishing everyone a Kano blessed gwapo. weekend. Ha? Maninoy na iya. Aninay mo na. Maninoy, good morning. May mailanda. Abi kung ginaaprobahan mo nga, damo ko abi pag-reply daliwat. Mong nasugo. Kay Nika Ligid-Ligid. Grabe apelido ba? Good morning. Greet niya lang ko no mga kilala niya kilala ya di sa Negros nga naga-monitor. Salamat. Naga-monitor lang siya sa Manila. Okay. Sige. Kay Neil Brian Valuis, good morning ko no kay Kagawad Orlando Valuis, sira sa barangay Gintubdan. Naambali, Sir Maninoy Kanotan all the time. Ano naman to, ha? Ha? Ano to Kaya ginambal? baka kung approve siya nga, dayak. Maya all the time. Sige, Standby na kita sa mga balita national. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time last size 27 sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga mahimo malambutan pa sa bulan sa Enero tuig 2022 antes malambot ang herd immunity sa Pilipinas batok sa COVID-19. Apang ginklaro ni Duque nga initanan magadepende sa kadamuon sang supply. Sunod pa kay Duque sa piyak nga makapabakuna sang 500,000 katao sa kada adlaw apang ang pagbakuna sa 70 milyones ka persona para sa ilauna nga dose ang namagrawig sang 140 ka adlaw. Dunga pa ni Duque, may pila ka bakuna nga nag-require sang 4 ka semana nga interval sa una kay ikaduha nga dose, apang ang AstraZeneca COVID-19 vaccine nag-require sang 12 ka semana nga interval. Una ginpahayag ni Vaccine Sir Carlito Galvez Jr. nga may malambot sang pungsod ang herd immunity kung may 58 tubtob 70 milyon sa populasyon ang makabato na sang kompleto nga doses ang bakuna sa bulan sang Nobyembre. Ginatugutan na sa Department of Education ng mga pribado nga eskwelahan kag non-DepEd schools nga temprano makabukas ang school year, bangod wala man sang face-to-face classes. Sa advisory nga nakapost sa ila official Facebook page, ginpahayag sa DepEd nga mga private schools kag non-DepEd public schools ang pwede makabukas ang klase pa ang sa isang pagtudlo ipaagi sa alternative learning delivery modalities para sa ila mga estudyante. Dugang pa kinahanglan nga magpasa ang mga private schools kag non-DepEd public schools nga temprano mabukas ang klase sa mga dokumento sa ilatag sa DepEd regional directors. Ginklaro man ni Presidential Spokesman Harry Roque nga mabaton pa lamang sa iya ikaduha nga dose ng COVID-19 vaccine si Presidente Rodrigo Duterte. Ginhimo ni Roque ang klarifikasyon matapos ginanunsyo ni Presidential Security Group Chief Jesus Durante III nga tapos na sa duha ka doses ang Sinopharm vaccine ang Presidente. Suno kay Roque, sala ang nahatag impormasyon sa medical staff ni Duterte
Nga napangayon na inis ang pasaylo angot sa sala niya nga anunsyo. Nadugangan naman sa 130 ka personnel sa Philippine National Police na nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa ahensya may kabilugan nga 27,281 ka kaso sang virus. Nakarecord man ang PNP sa dugang nga 172 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 25,524 samtang napabilin sa 72 ang napatay. Sa karon may 1,685 ka aktibo nga kaso sa PNP. Samtang gipawat-matan sang Sandigan Bayan nga guilty sa kaso nga korupsyon si Anay Philippine National Police Chief Jesus Versosa kag 5 ka iban paangot sa pagbakal sang police rubber boats kag outboard motors atong 2009 sa desisyon sang Anti-Graft Court 3rd Division ginpawat-matan sang 6 ka tuig Sanday Versosa kay iban pang opisyal sang PNP nga Sanday Benjamin Villarmino Jr., Jefferson Soriano, Luiso Tikman, Romeo Hiloman kag Villamor Bumanglag. Kaginman man sang korte na pwede mag-uyat sa posisyon sa gobyerno ang mga agin pamatbatan. Katapusan nga balita national, ginpagi naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa isa katawag sa telepono ang iyapag pagkikiunong sa pamilya ni Anay Presidente Benigno Aquino III. Sunod kay Senator Bongo, ginistorya sa Presidente Sanday Balsi Aquino Cruz kag aktras nga si Chris Aquino, Huwebes sang gabi. Dugang panigo, alas 11 sang gabi sa nagtawag ang Presidente kay Balsi kag alas 11:30 sang gabi naman sa kay Chris. Madumduman, Huwebes nga adlaw, isa si Presidente Duterte nga nagay-uno sa pamilya Aquino, kag gintawag sini ang Anay Presidente bilang matuod nga nagserbisyo sa tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size, imedia. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, D3 Bio, ang pinakabag-o garantisado kag epektibo. Good morning lang dira sa kay Alan Walker kag Vivian Alvarez Walker sa North Dakota. Pag-grade collection boy, ang gwapo ko good nga classmates ng high school. Clayton Divino, good morning. Damo nga gwapo. Baso ba pag ikano gwapo ha? Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Report, second portion of Aksyon Fred Salanga. Balik kayo kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upo diapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Tag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.